Hindi pa magamit ang mga body camera sa mga pulis at yara na sa pre-operation stage. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Joey Malong, tagapamaba sang Police Regional Office 6, kinukumpirmar sini nga mayara na sang 256 units sa mga body cameras ang nag-abot sa Western Visayas, apang wala pa ini nagamit sa police operation bangod sa mga pipila ka mga factors kasubong sang hindi kompleto ang nag-abot nga body cameras, kag wala pa sang guidelines halin sa National Headquarters angot sa operational system sini para malikawan ang gray areas. Sa pihak nga bahin, ang mga body cameras nga yara sa headquarters ang yara karon sa pre-operational stage kung sa diin ginapreparar na ang mga command center sini agod ma-monitor ang mga police operations. Dugang pa sini, bintahaman ini sa mga PNP personnels agud ma-record kung ano gid man ang natabo sa mga operasyon kag para mapasigurado man nga wala sang tawhanon nga kinamataron ang malapas. Balita gikan sa probinsya sang Iloilo, Paul Animas nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.